Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Aksyon Radio Philippine Standard Time, 1:20. Ang oras ginadulong sa inyo sang Kamusta sa ito mga palanggang mga tagpalamiti? Mayong hapon sa inyo tanan. Kag syempre welcome naman sa itong pagpangalagad sa karon nga adlaw Miyerkules. And of course, Tita Wilma, Miyerkules nga edisyon sang This Is My Life. Kamusta lang sa inyo tanan? Hidlaw. Oktubre 21, tuig 2020. Sa hindi lang mapaktan, dugay-dugay, Tita Wilma, matapos na ang bulan sang Oktobre, magasulod ang bulan sang Nobyembre. Preparado na kamo para sa piyestang minatay? Umuliad tatawing imo yung bukada sa itong mga palangga nga mga tagpalamati nga nagapod sa ilang mga radyo. Hindi, kinahanglan preparahan gid, hindi bala? So, go, go, go lang gid kita yung mga palangga na itong mga tagpalamati. Kaya sa nahambal ni na itong, sa gihapon sa kutob sa ngayon malabutan sa paglingaw sa inyo. Paagi sa sininga programa This Is My Life. Lunes, tubtub, Sabado, 1:15, tubtub, 3 sang hapon. Mga senior citizen naton, kamusta ka mo? Nan, nakapanyaga na? Sing a song and light up the lights. We need to make this Christmas bright. Ay, makabati gani kita sa Christmas Carol. May dumdumay naton sa gilayon. Ang mga plano nyo da para iya sa bulan sang Disyembre, Tita Wilma. Ha? Okay lang na siya. Go, go, go lang kita. Kay ti ato naman mabatyagan subong kung daw ano naka ayo
amat-amat gihapon titawe, di ba? Maayo pero amat-amat nga paghagan-hagan ba, amat-amat hagan-hagan gihapon sang aton sinipadayon man nga pag-away sa pandemic ang COVID-19. Salamat gid bisan paano, di ba? Salamat Lord sa amat-amat bisan amat-amat nga paghagan-hagan sining kaso sa coronavirus sa karon sa amon sinipalibot. Sige lang, go lang kita ng go. Kag sa nahambal man naton, padayunon man naton ang mga paghalong, padayunon man naton ang pagtuman sa mga health protocols, syempre, di ba? Ang ano gani tawid, dawli anon si Wilma, hindi, kada hapon niya sulit-suliton, kung ginasa inyo sa adlaw-adlaw nga tanana, ang pagtakod sa iton face mask, kung nagagawa kita dira sa itong tag sa kapuluyan, kag magluwas na Tita Wilma, ano pa gani, kung maglakat gani kamo or magsakay kamo dira, magsakay kamo sa mga di pasahi nga salakyan, halin sa tricycle, pagkato sa tricycle, pagkato sa mga dipasahero nga salakyan. Ano, Tita Wilma? Kinahanglan gineton ang face shield, Ang face shield, hindi gid pagkalimtan, kag syempre i-observe gineton ang social distancing. Importante gid na. Importante gid ang social distancing, kag ang pagbalon ninyo sang alcohol, magluwas sa alcohol, syempre. Kung pagpauli, kinanglan, paligo dayon, paligo dayon, panghugas ng kamot, hindi ginato nina pagkalipatan. Kag magluwas pagid si Tita Wilma sa nahambal man naton, ay oo mga anak, paano na lang kita sini? Paano ka na bala? Pero sa gihapon kita, sige-sige lang, sundo naton ang mga restrictions, ang mga ginapatuman sa aton, para nga safe kita tanan, di ba? Importante, Tita Wilma, safe kita tanan para nga makapadayon man kita. But anyway, sa aton Christmas countdown, sa nahambal man ito, sa iton sa ni Christmas countdown, Tita Wilma, pila na galing kaadlaw? 65 days before Christmas Day, sa nahambal na naton. 65 days before Christmas Day and 72 days before 2021. Gani, sige lang go lang kag padayon lang kita. Okay. Kag magluwas man sina Tita We sa nahambal man naton ang paghatag man naton kag paghibalo man naton sining dalagan sang kaso ang dalagan sang kaso sang COVID-19. Di gamay lang gid nga update sa mga wala kaina nakahingabot sa wala mga nakahingabot iya sa pag-update ni Action Dorel sa Action BBB upod kay Action Eric Magbanwa. Yes, Tito Wilma, sa aton man mga kauturan, pasalamat gid kita diri sa syudad sang Bacolod kay tungod bisan paano hindi tama kadako ang aton sini kaso iya sa COVID-19, Kag makita may naton subong ang dalagan, kay sa update naton karon nga adlaw, Tita Wilma, pila na gani ang nagdugang sa kaso 78 or 78 ang bag-o nga kaso sang COVID-19. Muna siling nato na po, hindi kami blagi dani pa sa white. Sige-sige lang, Tita We. Kag pagkatapos sina ang 78 bag-o na iya, Tita We. Ang bag-o ya kahapon, 4 lang gid. 4 lang gid ang nagdugang sa aton sine-record. So may kabugusan kita subong nga kaso sa COVID-19 diri sa Dagbanwa sang Bacolod sa 4,633 kay gindugangan sang 4 ka bago nga kaso, pero abi ninyo ang mga active cases diri sa Bacolod pila na lang 539, 539 na lang ka-active cases ang ari diri sa aton sa syudad sang Bacolod. Salamat sa Dios kay ang mga naka-recover na, nakalampuas na sa katalagman o kun maayo na gidang ila sini pamatyagan, may 3,976 na kita, di ba? 3,976.
Ti may nagdugang nga duha ka kabuhi nga nadula kahapon, di ba Tita We? May duha ka kabuhi nga nadula kahapon. So hindi ba lang daan naton nga record is 116 sa mga napatay na tungod sa coronavirus ay nadugangan inisang duha. So may ara na kita subong sa 118 ka mga kaso sang nagkalamatay tungod sining COVID-19. Sa probinsya naman sang Negros Occidental, ang nagdugang Tita We, ang nagdugang sa COVID-19 nga kaso, ang mga infected. Ano na gani, Tita Wilma? Pila na? 13 ang nagdugang kahapon, may kabugusan iyang probinsya nga kaso sang COVID-19 sa 4,086. Ang bugos nga Pilipinas naman may 360,775 kag sa 360,775 ang mga nag-alalayo 310,642. Sa bugos naman nga kalibutan, ang aton sa ni-update at kabugusan 41,040,619. Pero out of 41,040,619 ang mga nakaluwas diri 30,625,859. Ina ang aton sa ni-update angot iya sa COVID-19 o kun sa coronavirus. Di ba, Tita Wilma? Huuman gani. Yes, Tita We, sa ato naman dalagan sang panahon kay baw hindi gidya mabalaan kay hindi kabalo kita tanan, no? Sa mga nagahulat sang update naton sa dalagan sang panahon halin sa pag-asa kay kabalo man kita si Pipito, ining tropical storm nga si Pipito, baho. Sa weather forecast sang pag-asa nga ginpagwa, kay ina mga alas 11 na nagbaskog pagid siya, na nagbaskog pagid si Pipito samtang ini ang yara sa bahin sang West Philippine Sea, kag katapusan siya nga nasiplatan sa kalayuon nga 210,000 layo ba? 210 kilometro sa nakatundan sa Aminhan nakatundan sa Dagupan City sa Pangasinan. Ang kon ni Pipito, ang puwersa sang hangin nga nagalabot sa 85 km per hora malapit sa sentro kag may pagmadlos naman nga nagalabot sa 210 km per hora. Nagahulag siya sa kada sigon nga 30 km per hora sa direksyon pa nakatundan. Kag abi ninyo mga palangga naton nga mga tagpalamatigin bawi niya sang pag-asa ang tropical cyclone wind signal number 2 sa pila ka mga probinsya. Samtang nagapabilin sa gihapon ang signal number 1 sa pila ka bahin sang western portion sang Pangasinan nga mong Bulinaw, Andabani, Agno, Alaminos City, Mabini, Burgos, Dasul, Suwa, Labrador kag Infanta. Na amo na lang nang nagapabilin sa idalom sang signal number 1. Kag suno pagid sa pag-asa either buwas sa aga o kon sa udto ginapaabot nga magagwa na sa pungsod ining si Pipito. Mas pagid siya nga mabaskog, no? Magabaskog pagid siya samtang yara sa West Philippine Sea kag posible magalabot sa severe tropical storm category. Ti karon nga adlaw ang bagyo magadulot sang mahuyang tubtub kasarangan kag may panalagsa nga pagbaskog nga pagbubo sang ulan sa bahin sang Batanes, Babuyan Island, Zambales, Bataan, Occidental Mindoro kag Palawan. Diri sa aton siyempre magalumon ang aton sa ni panahon, may mga pag-ulan-ulan bab kay inas ang aga kanami gid sang silak ni haring adlaw, no? Pagkadugay-dugay nang gulugalom, dugay-dugay bumuubong ulan nan. Kag may experience pag ginaton ni na sa sininga kahaponan ng tubtub sa kagabihon. Ang manami lang kay ti mabulubog na ang aton temperatura nga mabatyagan from 24 to 30 degrees Celsius.
So, ina nga itong sa ni update nga mahitagman sa itong sa ni mga palangga nga mga tagpalamati. Kag syempre man, ay dugang Tita Wilma na tungod bala sa COVID, nakahatagman interest kay Tita We. Ining 106-year-old na nga pinakatigulang nga Filipino nga nakaangkon or natapikan sang COVID-19 na 106 lalaki ini siya halin sa barangay Irisan sa Baguio City. Abi ninyo nag-ayo siya na kag siya man ang ginkilala bilang pinakatigulang nga Filipino nga nakaangkon kag nag-ayo sa virus. Ina suno sa Baguio City Health Office. Suno sa Baguio City Health Officer nga si Dr. Rowena Galpo na siling niya nakagwa na ya sa Baguio General Hospital ang tigulang kahapon Martes na na-admit siya sa hospital 11 days kay nga nag-experience siya or nakabatyag siya sang mild symptoms sang COVID-19 na isa ang banwas sang Irisan sa diin naghalin ining 106 anyos nga tigulang sa diin nag-estar siya nag-estar sa mga napaidalom sa selective lockdown bangod sa padayon nga pagsaka sang mga kaso sang COVID-19 sa amo nga lugar. Ti karon kabaluman kita ang Baguio City, di ba? Nagaganhagan kag nag-ayo man ang ila sa sitwasyon. May ara na lang sila karon nga active cases nga 589. May kabugusan sila nga kaso nga 1,704. Di ba? Mayor Danila si Magalong. Di ba? Malumduman na ito, ina. Yes, Tita Wilma. Kag magluwas pag ina, Tita We, ari paghid. No? Ang isa ka pare, nagbubuo ng ulan, ginmuno ko lang siya, pamatiin nyo ng inyo mga bubong, ay kay diri sa amo, no? Sa ibabaw, sa bubong sang aton sa announcer's booth, nagbubo ang ulan, na? Ang isa ka Filipino, nga pare, isa ka taga Cebu, titawag basta taga Cebu, Cebuano, Mabisaya na sila, di ba? Gin-appoint nga papal chaplain o kung miyembro sang papal household ni Pope Francis, na isa ka pari nga Cebuano. Naka-graduate siya sang theological studies kag ini siya amo si Monsignor John Thomas Limqua or Limchua, na gin-appoint siya 36 years old pa lang, uy kabata-bata pa, no? Kahubin-hubin pa. 36 years old, Monsignor John Thomas Limchua, Faculty of Theology sa University of Navarre sa Pamplona, Spain. Ginordinahan siya bilang isa ka pare sa Archdiocese of Cebu sadtong 2010. Sa Canon Law sa Pontifical Lateran University sa Roma na siya nakagraduate sang iya doctorate degree. Ay kana, makadalayaw. Karon nga tuig, gin-appoint si Limchua ni Vatican Secretary of State Cardinal Pietro Parolin bilang isa ka-opisyal sang section di ba? Gin-appoint siya bilang opisyal sang section for the relations with states of the Holy See. Ti isa ina kadungog sang Archdiocese of Cebu ang pag-appoint kay Limchua. Na si Limchua nga ini amo ni ikatatlo nga Cebuano nga kabahin na sang diplomatic service pareho nanday Archbishop Osvaldo Padilla, Apostolic Nuncio Emeritus to Korea, na kagang utod niya nga si Archbishop Francisco Padilla nga nangin Apostolic Nuncio to Guatemala. Kag may dugang pagida si Tito We, no? Sa nahanungod iya sa Miss Universe Philippines 2020 crown. Corona para sa Miss Universe Philippines ay ginpakita na. So ginpakita na sa Miss Universe Philippines sa ila social media accounts ang corona nga
maangkon sang magadaog nga kandidata. Kag sa post nga gin-share nga ini, na ini ang himo sang Villarica family nga amuman ang tag-iya sang Villarica Pawn Shop. Kag ang pamilya nga ini, mga native ni sila sang May Kawayan, Bulacan. Nga mo ang sentro iya sang mga hilimuan sang mga world class nga klase sang mga jewelry ukon mga alahas. Kag abi ninyo makita sa amo nga corona sa mga nag-upod sa aton sa Facebook Live or sa aton screen, no, makita ninyo ang corona nga ang kolor ukon duag sini amo ang aton hayahay, ang aton Philippine flag, no? Gamit ang kolor asul or blue, pula or red, kag yellow, no? Nga mga stones o kun mga bato. Kag ginupdan man ina sa mga may ara man, nalakipan man sa mga perlas nga kilala man bilang aton iya national nga mga hiyas. Tiso naman sa pamilya Villarica, sa linya, we are very grateful to them for stepping up to the challenge of creating this masterpiece. Siling nila. Kag magluwas sa ila expertise sa among mga gems kag mga jewelry na ginahatagan man sila sa naghatag man sila sa mga mapuslanon nga mga insights angot sa signifikante sinang mga precious stones kag kun ano ang ginarepresentar sina isa-isa nan. So, gin-share naman sa Miss Universe Philippines nga dako ang nangin kontribusyon sang paghimo sang amo iya nga corona sa women empowerment. Pareho sang Villarica Pawn Shop nga padayon nga among nagapadalagan sa pagdumala sang all-female staff. So, ina lang pilaman ka mga interesante nga ma-share naton sa inyo nga mga impormasyon sa siniiya nga hapon. Alauna 41 na, syempre, Tita Wilma. Alauna 41 Action Radio Philippine Standard Time. Padayon man si Tita Wilma sa pangalagad sa inyo sa sininga hapon. Ano ganito Yes, A Certain Smile by Johnny Mathis. Amoy nang aton matahong nga lalentunon nga igalingaw sa inyo sa sininga hapon. A Certain Smile. Actually, again produced ni Mitz Miller. Diba, Tita We? A Certain Smile. Halin sa album nga yes, Johnny Greatest Hits. Yes, Tita We. Gin-release ina 1958. Kag ang songwriter na sang among ngalalentunon, A Certain Smile. Suddenly, amo sanday Sammy Fain kag Paul Francis Webster. Diba, Tita We? A Certain Smile, isa ka popular nga lalentunon sa itong mga dekada 50. Ba, diba? Dekada 50. Diyan, 1950s, di ba? Inagin compose para sa 1958 film nga amuman ang title sa among pelikula, A Certain Smile, base sa isa ka nobela. Na, kag, yes, ang among pelikula, sino tawe ang si Francois Sagan or Francis Sagan. Ang pag-pronounce ang iya siningalan. Kag ini nga lalentunon, nominated ini para sa 1958 Academy Award para sa Best Original Song. Kag sa nahambal man naton sa liwat, yes, ara kay sulat ini ni Sammy Fain ang lyrics, ang kag ni Paul Francis Webster. Kag ini nga lalentunon ang syempre gin-record ni Johnny Mathis nga nag-appear man sinang 1958 film A Certain Smile. Kag iyaman ini gin perform sa
Yes, iya inigin perform kagin kabig siya nga isa ka bar singer. Dada gid nag-click ang amo iya nga lalantunon. Kagang recording ay ni Johnny Mathis. Ang upod man ang orchestra nga Ray Ellis kagin released June 1958 kag nakalabot sa number 4 sa UK singles chart kag nangin number 14 naman sa Billboard Hot 100. Yes. Kagang iban pagin ng artist nga nag-record sina sa Astrid Gilberto, gin-record yun ni 1966. Kaga may ara man si Jay and the Americans, nga gin-release man ang ila sina version sa 1963. Kag ini nga lalantunon gin-feature man sa 2010 BBC production of 2010 BBC production of A Passionate Woman. So, inaton gilingaw sa inyo sa sininga hapon, Tito Wilma, ano? Okay. Alauna 45 Action Radio, Philippine Standard Time. Sa liwat sa ito man mga kauturan nga nag-aupo dira sa ilang mga radio. Siyempre, opdanay kita sa 684 kHz. Kag sa mga nag-aupo man sa ito dira sa Facebook Live, nag-aupod sa ito sa Facebook Live. Hapos man lang na, di ba, Tita Wilma? Basta nga may Facebook account ikaw, search mo lang dira ang Action Radio Bacolod, ang official Facebook page ng Action Radio, na pagkatapos ara dirang live, click mo lang ubdanay kitutugtugtak na stress, makita man ninyo dirang iton mga updated nga mga balita nga matipon sa siniiya nga adlaw. Humalin kainas ang kagahong tubtub sa siningat yun, tubtub pa ina karon sa kagabihon. Pagluwas pagit sina Tita Wilma, no, ada man ang aton sa ni Facebook page, ang sa amon website na. Sa amon sa ni website, ara iya ang amon tanan-tanan gid nga mga natipon nga mga balita. Diri sa siyudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, bugos nga riyon, bugos nga Pilipinas. Ka mga dalagkuman nga mga balita nga nagakatabo sa palibot sang kalibutan. Di ba, Tita Wilma? Okay. Ara sa www.actionradiobacolod.com.ph. Kag sa mga mahilig iya sa YouTube, syempre updanay kita, pwede gid search nyo lang Action Radio Bacolod. Ara dirang aton siniman mga videos sa tinanman nga mga public affairs program diri sa Action Radio Bacolod. Relax lang ka mo, magabalik si Tita Wilma pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga commercials. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
ang makaaksyon hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginagamit ang makaaksyon hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Una 52 Action Radio Philippine Standard Time. Yes, padayon man si Tito Wilma sa pagpangalegad sa This Is My Life. Ang ito na ni Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Di ba ito Yes, ang itong Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea, isa ini ka-produkto ng Dr. Alfred's nga may Philippine BFAD kag US FDA seal of approval. Sa inahambal na naton sa mga kauturan dira nga mga ginaubo, paamo ka na bala, no? Kung may problema kamo sa inyo sa inyo baga, no? Kung may mga lung infection kamo, na kinahanglan, ari ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea, nga ito man
Na 55 Action Radio Philippine Standard Time, padayon man si Tita Wilma. Kag sa siningabahin, magabasa na kita sang aton sulat sa sininga hapon. Na 55 Action Radio Philippine Standard Time, padayon man si Tita Wilma. Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma, Ay mag-ilaw. Ang aton mabasa nga sulat sa sininga hapon sa gihapon halindiri sa aton messenger, no? Isa ka bana ang aton letter sender karon nga hapon. Bay naman gihapon Tito Wilma. Kagapon amay, no? Pisubong bana na naman. Ara sa masiling ba na naton masubo nga sitwasyon. Sa iyong Nagapatawag ini siya kay Michael. Kag ang mensahe ni Michael para sa This Is My Life nagasiling. Dear Tita Wilma, ako gali si Michael, hindi ko tuod nga ngalan. Taga-diri ako sa Negros. Gusto ko man ipaambit ining istorya sang akon kabuhi. Nga daw kabudlay gid kalimtan. Nga tubtub subong nagapabilin sa akon imahinasyon kag balatyagon. Natungod ini sa akon asawa. Gulpi lang gid ang hitabo nga ini Tita Wilma sang gindala namon siya sa ospital. Pero abi mo, wala na siya. Tungod, dead on arrival siya sa ospital. Ginbayaan na niya kami. Wala man siya sang malala nga masakit. Abi mo kung ano lang, nadunlan lang siya Tita Wilma sang amon ginkaon nga litson manok. Nadunlan siya kag nagbalabag ang magamay nga tulan sa iya tutunlan nga amo ang ginhalinan sang kabudlay para sa iya sa pagginhawa. Abi mo, hindi ko kabalo kung anong himuon ko sang gabi nga ina. Nga wala gid ako magdumdum nga katapusan nagali namon nga pag-updanay. Hindi ko man mabasol, tita, ang mga doktor nga nagtanaw sa iya. Tungod, wala na siya makalabot sa ospital. Sang nagapakadto pa lang kami, gintingwaan ko man nga madapatan siya sang first aid, pero wala gid epekto. Nang lapsi lang siya, kag ginabudlayan gid kaayo sa pagginhawa, nga ginauyatan niya ang iya liog. Makita ko pa, Tita Wilma, nga nagpanig-a siya, samtang ara kami nagasakay sa tricycle. Sorry lang da kung may nagakaon, ha? Sanggulpi lang siya nga nagsukas sang dugo. Hambal sang doktor, matalom kuno, kag madalom kid
ang pagdulot sang mataliwis nga tulan nga magamay sa iya tutunlan. Hindi ko gid mabaton nga madula siya sa amon. Nanugon ako, Tita Wilma. Kung kaisa gasulod sa pensar ko, nga tani, ako na lang sang natabo ato. Hindi paggihapon ako makapati, nga sa amo nga hitabo lang bawion ang kabuhi sang akon asawa. Hasta na lang nga nalubong siya, nagpandemic, nga hasta subong nga mga pag-antos, ako gihapon, kag ako lang, ang nagaatipan sang amon mga kabataan. Maayo kag online ang klase, gani mabilin ko ang akon mga bata, semtang ako nagabiyahe sang jeep. Wala sila ginapabayan sang kamagulangan kag ikaduha ko nga bata tungod may mga buot na. Pero abi mo bala, Tita Wilma, hindi ko gihapon maintindihan kun nga ang natabo ini sa amon kabuhi. Subong kabudlay-budlay gid sang amon sitwasyon. Tungod, wala ako sang income sa jeep, pilagid ka bulan, tungod sang virus. Pagkatapos bag-ulang nadula ang akon asawa, kag natabo ang pandemya. Nagasulod sa pensar ko man, Tita Wilma, kung kaisa nagasiling ako. Daw ka unfair kay Lord. O ari naman. Pero abi mo, ang mga kabataan ko amo ang ginahugutan ko sang akon puwersa kag inspirasyon. Tungod hindi ko sila mapabayaan. 5 kabilog ang kabataan namon, Tita Wilma. 5 gid sila nga ginbilin sa akon sang akon asawa. Ginapangamuyo ko lang nga kabay mapadako ko sila kag mapaeskwela kag matagaan sang maayo nga kabuhi sa palaabuton. Hasta diri lang, Tita Wilma, kag palihog lang ang ambahanon nga akon ginapangabay. Salamat gid, Michael. Ay, oo. At anyway, nagahuot na naman ang atong dughan na subo. Pero no? Michael, sa imo una sa tanan, maayong hapon. Madamo gid nga salamat sa paambit mo diri kay Tita Wilma. Na? Nga hitabo sa imo kabuhi. Yes, kumpormi ko. Masakit ang natabo sa imo kabuhi. 5 kabilog ang ginbilin sa imo sang aton asang imo palangga nga asawa. Pero abi mo bisan nagasiling ka nga ginabudlayan ka, mabatya gani, Tita Wilma, mabakod ka nga klase sang amay para sa imo mga anak. Kung masarangan sang iban nga buhion, kag suportahan ang ila kabataan, ikaw paayhan, ha? Nga siling mo, o nagabiyahe ikaw, hindi, oo. Subong makaamat-amat ka na gidman, di ba? Magkaamat-amat na ikaw hulag tungod nga Gamat-amat naman balik ang pagbiyahe sa mga di pasahero nga salakyan. Kagkabay pa nga kaluyan ikaw, upod man sa imo mga kabataan. Masubo ang imo na dangtan. So, ara si Tita Wilma nagaupod sa imo sitwasyon. No? Ang aton man papakigunong sa kalisod mo, nadulang imo asawa. No? Pagkatapos, nagsunod pang pandemic, ang COVID-19, tama ka budlay. Emotionally, mentally,
tanan na batyagan mo. Physically, oo. Financially, tanan ngali imo sininabatyagan. Masubo, tita we, kay nga, na? Inang wala ka balaga ekspektar nga tungod lang sa gamay nga tulan sang lechon manok nga ina. Tinatimingan siguro nga, ina, di ba, magbakal ka lechon manok, ginakat, na? Ginagunting, na timingan siguro na, kag ining palihis paslant bala ang pagunting, no? Siguro, wala talo pag pagkagat, nagtudok, gid ba tudok, gid tawi, nagungot or masiling naton, oo, pagkatunok siguro, tulon, amo to nagungot gid sa madalom-dalom, ti kunara iya sa airways naton, or alagyan naton, or ang tutunlan naton nga ini, kung dira gid be, syempre, na, hindi naton, amo na siling bala naton, hindi kin naton mapaktan, kung san o bawion, sa mahal nga Diyos ang aton hulam nga kabuhi, no? Why kaga-expectar? Wala sang ginabatsyag ang asawa mo, wala sang balatian suno sa imo. Tungod lang sina, na wala kaga-expectar nga inagali nga gabi nga upod ka mo sa pagpanyapon, nagsalo ka mo sa lechon manok, amo inang ginbangdan nga madula siya sa imo. Amo kumbaga bala last supper nyo na, no? Masubo, masakit. Hindi sa totoo lang, may araman ko na balaan nga istorya, gin share man na sa ato, no? Pero inatuod man. Diri sa din nga banda, bitawe man, kunwari ta sa sentro. Somewhere pakadto sa may mansilingan nga barangay na. Kwanto yagani, ining sutanghon bala or bihon, tapos sila panyaga, ti mamahaw mga alas 3 ng hapon, ginluto sa iya nga sister, inang hampang-hampang bala kong kaisa, na? Hampang-hampang bala kong kaisa nga ka, nang palawig-lawig ginhawa nga uyatan mo, di bala-balaba ang sutanghon, tapos nga ngahon mong baba mo, kag halala mo naman, kag mag-inutoy-utoy kadlaw, no? Do may ara, ginaya kong kaisa, nga amo lang ginagali ang bangdan, sang pagbawi sang imo hulam nga kabuhi. Nan, amo lang ginayang ginhalinan, pagkatapos, halasigi ang higop siguro, or katulon, sang laba-laba ginisutangon, ahay nadunlan siya. Tutuod, nadunlan siya, wala gid na ulian. Wala kalabot sa ospital. Nadulang iya kabuhi. So masakit ina, nahitabo. Na mo na bala. Nagidya naton mapaktan, bisa nagapungko ka lang gani, abi nila katulog ka, wala kay nagali. Doon mo na bala. So, masakit man ang lahog sang kapalaran, o kung masakit man ang pamaagi nga pagkuha sang mahal nga Diyos sang kabuhi sang isa ka tawo. Tuto, Michael, sa last line mo ba lang, din to gani tawe, daw ka unfair kay Lord sa natabo sa imo. Hindi, na? Matuno na ton. Huo tao lang kita. Hindi ta na mabaton, subong, pero tunay na ton sa pagbaton ina tanan. Nagapakita ina nga ikaw mabaskog, mabakon nga klase sing tao, dako ang pagtuo sa mahal nga Dios, gani hindi ka magduha-duha sa iya. Padayon ikaw. Imbis nga magsiling ka nga ka-unfair kay Lord, o kung magbasol ka, mangayo ka na lang sa iya bulig. Kung paano mo mabuligan ang kabataan mo, paano mo masuportahan ang kabataan mo sa adlaw-adlaw nila nga kinahanglanon. Kabudlay batunon nga madulaan ka sang timbang sa pagpangabuhi, sa pagpadako sang inyo kabataan, kung paano ko sila padakuon, ilabi na sa bahin sang amay, di bala? Kay tanan-tanan, may nalang nagkakadurodalag ko ng kabataan mga suno sa imo sa ila pag-eskwela subong, nagabulig ang una kag ikaduha mo nga bata sa ila sinipag-eskwela, kay ti ikaw naga-bira-bira biyahe, yes, abi mo makita naton kung ano ang paghulag sa sulod sang panimalay, ang pagbuligay sang kabataan. Kay nga ila nakita ang imo pagsakripisyo, ila na batyagan ang kabudlay sa imo bahin, kag ila na batyagan ang pagkadula sang ila iloy. Ila na batyagan nga wala na sang nagaatipan sa ila nga magpukaw sa ila, magsiling paligo na kamo, oy panghugas kamo pinggan, na lain ang iloy sang sa amay tuod Michael mo. So sa sina nga bahin makita mo ina ang kakulangan sa pagpangabuhi, nga punan mo
kabudlay sina kaayo bilang amay nga mangin isa kapagid ka Iloy. Mangayo ka, mga bay ka suporta sa mga magulang nga mga may buot na sa pagpuno sina tanan. Kag siyempre ipabat siya gagtudluan mo man ang imo kabataan sa pagkilala kag magkahadlok sa mahal nga Dios. Nga amo ang gamhanan sa kalibutan, nga amo ang nagtugas sang tanan, kag amo ang nagbuot sang tanan nga katabo sa aton kabuhi. That's life, my dear, di ba? Wala ka dapat basulon. Hindi mo siya dapat pagbasulon. Kay nangin rason na lang ato nga hitabo nga kuhao na ginman sang Diyos ang iya kabuhi. Nga tubtubdira na lamang siya. Di ba? Amo na ato ang right time niya. Sa pagpahuway. May panahon gani kung kaisang hindi mo payaupod mo ang palangga mo kagwaon sa mahal nga Diyos sa imo. Sakit-sakit pa gito. Natutuod na. Pero wala ka mahimo. Itugyan mo na lang sa Diyos ang tanan. Siya nang bahala. Pero hindi ka gid mag-surrender sa mga paghangkat sang kabuhi sa imo. I-focus mo na lang, ihatag mo na lang ang imo tanan nga panahon sa kabataan mo sa pagabudlay para nga masuportahan mong adlaw-adlaw nila nga tanan. Damo pasag maabot sa kabuhi mo nga mga maayo sa palaabuton. Kung mangin maayo ang mga kabataan mo, masinulundon sa imo kag mangin productive sila nga mga kabataan sa uli, dira mo makita nga ay maayo gali ako nga ginikanan bisan ako lang isa. Da, di ba? Buot silingon, gingkuha sang Diyos ang asawa mo tungod kaya mo gani sarangon mo, di ba? Kaya ang asawa mo gingkuha sa mahal nga Diyos tungod makita sa mahal nga Diyos nga daw ginabudlayan siya, daw hindi giniyaya kaya ang tanan. Ari si Michael kay mas mabakod sa iya. Dugangan na to ang mga pagtilaw sa iya kabil. Amo na la to. Adi ka lang di sa mga mga positive thoughts bala nga maka-inspire sa imo na dira ka. Ha? Kag tandaan mo, ang Diyos maalam. Ang Diyos nakahibalo kung ano ang dapat para sa aton. May kaluoy siya. Pareho sa imo nga nagaantos. Kag may dako nga pagtuo sa iya. Michael, way na hibiay? Paamo ka na iblatawi. Way na naiya hibiay? Sa subong nga tiyempo, wala na naiya hibianay. Kung mabatsyagan mo subong ang kasubo tungod sa iya pagkadula, is ihibi. Ubusa tanan. Kag panumdumon mo ang mga kabataan mo nga sila ang mangin inspirasyon mo para sa imo pagkabuhi. Kinahanglan kin. Kag sa imo man aring ambahanon nga imo ginapangabay. Ining ambahanon halin kay Joey Albert. Huling sandali kailanman ang nasa isip ko'y ang labi mo'y mahalikan muli. Amo ginayang gusto mo mabatian, hindi bala? Sorry, kid. Okay? Na ika'y hahanapin, irog ko. Kailangan sabihin. Kabalugid ko kun nga mo inang ambahanon nga ginpangabay mo tuto, Michael. Kay kun lang taon naton ang lyrics sa mga ambahanon sa first stanza pa lang nagasiling pa, minsan payakapin mo ako ng mahigpit tung huling sandali. Kailan man na nasa isip ko, ang labi mo'y mahalikan muli. Tama ka-emosyonal nga klase sa ambahanon. Nga nagapakita balang madula man siya, madula man siya, mapalayo man siya, diin man siya, sa gihapon, palanggaon, kag higugmaon mo siya.
Sulti amo na lang na siya. Kag ina nga mga kalisod, hindi na napagipabilin anay sa imo kaugalingon. Mga pabilin ang iyahan durawan sa imo. Pero dapat mo ay tubangon ang karon kag ang palaabuton upod sa imo mga kabataan. Kay nga akon makita sang asawa mong imo sitwasyon, kabalukugin, ara siya nagatamod sa inyo sang imo kabataan. Ara siya nga magagabay sa imo. Sa tiyon sang kagabiyon, pwede mo siya istoryahon. Ha? Nga hindi ka pagbabayan. Ha? Nga tagaan ikaw sang kabakod kag kusog para iya nga magapadayon ikaw para sa inyo kabataan. Kay mangin happy ina siya sa iya na hamtangan. Minsan ako ni pakantaw mo sang kanta ni nga minsan payakapin mo ako tululagay luha kundi ikaw paayhan. Di ba? Ha? Tandaan mo lang, Michael, anuman nga pagtilaw nga nagaabot sa aton kabuhi, masakit man o kung sobra pagyad, sobra pa sa masakit, ano pagyad na? Ang aton kabuhi, hindi maguntat, magapadayon kita. Kinahanglan magtuon kita sa aton mga kasakit sa kabuhi, kag magtindog kag magpadayon sa pagpakig-away, sa pagbaton, kag paghakos sa mga pagtilaw nga ginahatag sa aton. Adi gani, may reaction di isa neton ka palangga nga tagpalamating nga po sa aton sa FB Live. And therefore, ha, basahon ko Tito, na kaagi ko sinibala. Nadunlan ko sa akong laway sa ito kabudlayan gid ko maginawa. Maayo lang tubig ko nga dala. Amo na dala ko gid tubig. Bisan diin ka mo magkadto tita. Balon ka gid tubig. Permi. Ay te, Virgie? Yes. Kaya gari man nag-message sa aton, nag-PM sa aton. Siling niya tawe na nabatyagan ko gid na ang iya Arishel, Inday J. Ha? Relax ka lang da, basahon kong part lang sang imo di letter. Kasakit gid kunuya nga madulaan sang upod sa pagpangabuhi. Labi na kung wala ka nabalaan nga trabaho kag nagasalig ka lang sa isa. Hu. Pero kapit lang kay Lord kay hindi yata na pagpabayaan. Okay? So, sa kay Michael, salamat sa liwat, na? Kabay pa nga makamuklat na ikaw sa kamatuuran. Hindi ka na magsagad pangalisod kay nga hagay ka pangalisod, nagka-stress ka. Ti kun mapermi ka stress, batyagon mo na. Ti kun magmasakit ka, paano mga anak mo? Kinahanglan happy ka lang adlaw-adlaw pud sa imo mga kabataan. Kung makapuli ka man kung gabi, bisan antes magtulog, magpangamuyo gid ikaw. Pangamuyo ka, upda ba lang kabataan? Importante gid na. Bisan sa malipot lang ang mga tinion. Oo, Tita Wilma. Alas 2:18 Action Radio, Philippine Standard Time. Sa aton anay dira mga beauty conscious, syempre nga aton man
importante nga mga commercials. Okay, manamyaw kita anay dira sa itong sa mga palangga na sa mga palangga ta sa FB Live. Kamusta lang dira sa inyo? Salamat gid ha na ara daw ah. Yeah, Inday Giselle Franco, thank you gid kaga mayong hapon sa imo, na. Enjoy. Inday Giselle Franco. Kay Inday Rose Guevara mayong hapon man. Kay Virgie Olpinda, na. Salamat gid sa imo Inday Virgie Olpinda tawe. Nakaagi ko sina yes ato nabasa ko na ina kaina na sila may mayo lang may balon sa nga tubig ba advice ano pa ko madala permis ng tubig ha. From Asli Virgo, hi Tito We, good PM. Mayong hapon man sa imo. Tito Wilma, nagapamati kami. Ari kami sa Marikina. Mga opod ko nga mga Ilonggo. Wow. Mga opod ko nga mga Ilonggo. Namian sila subong sang topic mo. Namian sila sang letter. Gagigurgin basa ni Tawe, no? Okay, thank you, kid, no? Mayong hapon lang da sa inyo kag oy maghalong gid kamo da ha. Dira sa may Marikina sa aton mga pareho nga mga Ilonggo, na. Mayong hapon dira Maria Fe Maravilla. Good afternoon Action Radio. Good afternoon Tito Wilma from Palawan. Kamustang panahon nyo dira sa Palawan? Gaulan man da Maria Fe. Yes, salamat gid sa inyo. Halong man kamuda. Breath Heart Tunato, good afternoon. Good PM po, ma'am. Alex Monteza. Mayong hapon, Tita Wilma. Salamat man sa imo. Okay man kuno no? Siling ni Alex Monteza. Jusette Magua de los Reyes, mayong hapon Action Wilma, kag sa mga nagapamati sa Action Radio. April Joy Bueno Flor Gaston. April Joy, kamusta na ikaw? Good afternoon Tito Wilma, watching from San Enrique. Salamat gid mayong hapon. Edgar Tanaya, watching from Candoni. Salamat man. Kay Jerome Guillermo de la Cruz, good afternoon po. Patulong po kami mahanap yung pamilya na tiga sa amin. Salamat po ang pamilya nga. Ipanawagan natin. Napadala ka mo message kay ipanawagan natin dari sa Action Radio. Okay. Happy birthday to my loving husband, Yansky Gales Gaston or Ryan. More birthdays to come. God bless. We love you so much. From April Joy. So happy birthday kay Yansky Gales Gaston. Cory Vidaha, mayong hapon, watching from Kuwait. Yes, mayong hapon dari sa amon. Good morning sa imo dara sa Kuwait, na. Mayong hapon, Tito We, pamati gid kami diri sa East Homes 3, Barangay Estefania. Defensor Family. Salamat gid Tito We, salamat gid. Bambi Serrano Defensor. Ay, thank you. Hello, Action Bernie. Hidlaw man ko ba? Huan, Action Burn. Salamat, gid. Okay, gid na. Kag, keep safe always, Action Radio, Energy Fans Club. Sige, Anna Burn, ha? Okay, mayong hapon, Tita Wilma. Ari naman ako magatamyaw sa mga palangga ko sa buhay. Sa mga kilala ko, ginatamyaw ko dira, Tita. Dira sa Inulingan, sila Mama Gaudensia, Papa Julito, Lola Florencia, kay Izel, kay dira man sa Hacienda Sasyo, sa asawa ko, si Almera. Kadamo sa ila. Di na to si Almera Alpon sa mga anak ko, Juvie DJ JM, kay Choi Mongo. Gapamati man na siya sa imo programa, Tita Wilma. Kag sa upod ko di sa obra, Tita, si Uyong na mabuot, watching from Ribisco, Tanza, Cavite. Amo lang na, Tita, damo sa imo pagtamyaw. Okay, Chichi Alpon, Alex Fuentes, kamusta? Mayong hapon sa imo. Good afternoon, kunusta? This is my life. Kay Action, Tita Wilma. Happy rainy Wednesday sa imo, Tita. God bless and keep safe sa imo man. I'm listening. Yes, thank you, Gid. I'm watching, siling niya. Inday Jean Officer. Good afternoon, Tito. We're monitoring always. God bless and keep safe
all. Hello to Energy Fans Club. Thanks, Tita We. Love you. Maulanon man nga pagpanamyaw sa pamilya Ramirez sa Barangay Granada, Tita Wilma. Madamo gid nga salamat from Barangay Takuling with love. From Alex Montesa. Melchorita Ferrer, good afternoon. Dira lang anay kutob. Mabalik lang si Tita Wilma Dugay-Dugay. Padayon man si Tita Wilma sa pagpangalagad sa This Is My Life. Oo, dali lang gid Tita Wilma. Ang eto na Golden Sand Finance Corporation. Alas 2:27 na Action Radio Philippine Standard Time. Tita Wilma, ano ang mapaambit na itong sa itong sini mga palangga ng mga tagpalamati sa karon iya nga hapon? Kabalo na ko, Tita We. Kung ano ang imo topic karon nga hapon, siyempre, kabalo naman ta. Ang makabulig naman, ano ba lang ang mga benepisyo, mahatag. Ano naman ang i-feature ta sa inyong medicinal plant? Ay, serpentina na, abi ko, ano ay serpentina? Magsiling ka serpentina, blang root word niya. No, sa ordinaryo naton nga paminsaron, magsiling ta serpentina, ang root word is serpent. Ha? Kung anong serpent, ay, makaladlok. But anyway, Tita Wilma, ang serpentina, very effective ini siya nga klase iya sang medical plant. Diba? Kaya napamatudan gid man nga damo ni siya sa mga nabuligan nga mga ginabatyag sa lawas. Ang iya scientific name is Rubissia serpentina. Paamo ka na wala tawa, no? Ang iya sininga scientific name is Rubissia serpentina. Kag ang ini iya, di man ni natin makonsider nga siling nga ano, hilamon ini siya, kung lang tawin natin sa itong ugsaran, ini siya halin sa India. Ini ang ginabulong, let's say, kung may mga ginakagat sang manog, magsiling ka bala manog, makasiling ka gin paamo ka na bala, no? Kagat man sang ido, kag sa inang may mga chicken fox, ano ganito, sulalob, no? Diba? Yes. Nami man ni siya sa sakit sang tiyan. Sorry sa may mga nagakaon dera. Makabulig man siya sa mga nagasuka-suka dera. Hindi sa mga nagasuka-suka nga nagabusong kaya hindi na siya pwede. Ay naman nagasuka kung ano ba mga nakaon mo or kung basi na hilo ikaw na sa ubo nami man ini siya. Sa epilepsy na kag sa tuman nga kasakit nga mabatyagan mo sa imo ulo. Bulong man ini sa mga kababaihan nga nagaproblema sa ila sa menstruation, no? Mag-abot ba lang imo monthly period na parte ka sakit ginaano ikaw dysmenorrhea. Yes, effective man ini sa mga ginahilanat. Oy, sa mga may rayuma dira, sa mga hindi pagid katulog, kag sa mga may diabetes, kung taas imo blood sugar, effective ini siya, na kag bulong man ini sa
mga may eczema sa aton sineya nga mga hiligay no. May mga may fungal infection ikaw na kag iban pagid nga skin diseases kung ano sakit mo sa panit na kumon may ada kapag bala psoriasis nan kag mayo man ni siya na ginagamit man ini nga bulong kag may ara man siya nga may makuha da bala sa iya nga makabulig sa mga bukol nga nagatubo sa imong suso. Tulo lang laway ka. Tulo gidya tawin. Nag-asik lang kung may bukol sa inyo dira suso sa inyo breast, no? Kag inang sa mga may cancer sa uterus na kabalo ka. Ari, ano ba yung itsura sang serpentinas? Ari sa FB Live, makita nila. No? Describe ko sa mga nagapamati kang nagaupod sa aton sa radyo. Ang dahon sang serpentina, daw ano ini siya, daw katumbal, daw dahon sang katumbal, pero mas ano siya, mas shiny, mas shiny sa dahon sang katumbal. Ang iyan ni kadakuon mga 2 to 3 inches. May medyo may pagka mataliwis ang iya punta, di ba, kung tulukon kag green gidya kaayo ang iya sini color. Ang iya sinibulak tama man kapino magagmay color white. Ang iban ginatanom nila ni sa iladera og saran na ako gani may ari ko ni na kapos lang man itanom o doon mo lang siya kag itisok mo lang siya sa duta, manubo siya. Nan. Kag siya, ining nami ni siya magtubo, nami ni iya kolor, kag nagalambo ang iya sinidahon. Kung ibutang mo siya sa handong, hindi mo siya pag-i-expose sa tama gid kainit nga silak sang adlaw. Kinaglan pahandungan mo siya kay kanami sang iya sini itsura. Di ba tawe? Kag ining serpentina abi ninyo, nami man siya sa pagpanubo sang inyo blood pressure. May ara gani diabetic nga gin-testify agad nga sa iya pag-inom sang tubig nga gaan sang dahon sang serpentina nagnubo ang iya sini blood sugar ay tituod man. Pero abi mo bisan ininit nga tubig bagong bukal, butang mo sa tasa, butang iblas ang dahon serpentina, galing kung makaya mo ang iya sini pait na ang nami lang da butang ibala siya gamay nga lemon na mix klahi para nga magaganhagan ang kapait niya. Mix klahi siya lemon kag tapos honey kay makaya mo gid na makaya gid sang powers mo nga matulon na kaga may ara man gani sina nga ining nag-outreach program sila na ti may ara nga ina balang sa isa ka lugar damo kahilamnan na may nakakilala sina iyang serpentina na o karon kay iban very sensitive ang skin. May ara iya nga nagkasiling ari balaw i-try ini na kag nagnami kuno nami nagpali dayon pagka the next day na so effective man ina kag makasiling man kita no sa mga nagainom sina na iba ang iban sina ginatanom nila kay ginagamit man nila hindi man siling adlaw-adlaw pwede every other day 3 or 4 times a week. So, ina iyang mga na-share man naton sa sininga hapon para sa aton sa na tips nga makabulig-bulig man dira sa aton. Nga ara malanggali sa aton palibot. Mapuslan naton. Okay? Ang serpentina, alas 2:33 Action Radio Philippine Standard Time. Yes, Tita Wilma, ang aton na DTX 500 capsule. Diba?
Tita Wilma pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga pahibalo. Okay, kay Inday Rose Guevara, dira, mayong hapon lang dira. Salamat man sa pagupod kay Tita Wilma, karon iya nga hapon. Virgil Pinda, good afternoon, Tito We. Wow na naman you, Tita, watching live Japan from Celine Homes. Keep safe, good, Tita, and God bless. Oh, Martin, ari si Martin Diswasido Bandi. Good afternoon, Tito Wilma. Greet ko lang da si Lolo Adok Gapamati gid sa Action Radio. Lolo Adok, salamat gid mayong hapon lang dira sa imo. Kay Dino Alik, good afternoon man. Kay Randy Artiaga Santisas, tsakto na tawe, no? Kay Randy Artiaga Santisas, mayong hapon ma'am, watching from Manila. Marilet Verdida, siling niya entro pa lang kasubo na. MJF Lily King, God bless. Likewise, kag kay Inday Giselle, yes, Inday Giselle kay Ina. Kag Azil Virgo, salamat man. Salamat gid sa inyo. As ara man si Inday Wilma Cabarles sa Isabela, no? Get well soon lang dira sa imo, baw kinahanglan gid, no? Kinanglan nga mayo lang bala permi pamatsyaghaw, ha? Hindi magpaaloy-aloy buka budlay na daan. Nining Malu, good afternoon. Thank you, kid, no? Kay Raquel Di Maala, good afternoon. Kag kay Ryan De La Cruz, kay Virgie Alpinda, yes. Kay Fritchie Gay Jade Narciso, kamusta lang dira sa inyo kag maayong hapon. Kag syempre man Tita Wilma, kay Apple lang, kay Rijan Montesa, kay Cory Vidaha, kay Lini Valencia, Marilet Verdida, salamat man. Melissa Sanchez Bulaga, nano man tita we man. Melissa Sanchez Buladja, muna siya pag-pronounce, no? Edgar Tenaya, kay Charlene Oro Javier, yes, Miss Heaven, good afternoon. Thank you, kid. Inday Neil, good afternoon man sa imo. Kag, syempre, Tita We, kay Anna Rose Davis. Mayong hapon. Marley Asop, Tita We, good PM. Pwede lang tablet serpentina ang imnon kay wala kami tanong. Serpentina, oh my dear. Depende ina dira sa inyo, ha? Depende na sa inyo. Don't worry. Mo na balang hambal na ito. Ang akon gihatag lang ko inahatag ko lang ng tips sa inyo na ang tanong mismo. Pero I don't know ang capsulize. Kay kabudlay sang capsule daan na personal ya kabudlay gidyang dan sang capsule to nawon. Elizabeth, depende sa klase ha na sang capsule. Okay, Elizabeth Malaki Gamala, ma'am, good afternoon. Inday Blaza, ara man si Weng Serrano, si Abdul Kudos Tazul. Miss Margie Haniva, bo nagapangapi-kapi ka mo gali, ha? Okay, sige, update lang. Luz Veminda Alcon, Abdul Kudos, yes. Kay Melanie Mendoza, GP Agena. Good afternoon lang dira. Kag araman siglawan Baturin Kasuela, kay Ronald Libuon Brondo. Ronald Malgaliano, mayong hapon. Kay Alisa Heroche, na Arlene Diocades, kay Elmer Gaville, kay Elizabeth Rosal Villena. Salamat gid. Karon naman ang iba na ito nga mga greetings dira nga way na ito malabutan. Balikan talang kamo, dugay-dugay.
Action Radio Philippine Standard Time. Kadto na si Tita Wilma sa pagbasa sa ngayon horoscope. Antes maneton unahon ang unang zodiac sign para karon nga adlaw Oktubre 21. Syempre Tita Wilma, happy birthday anay, di ba? No? Happy birthday sa itong sini mga palangga nga naga-celebrate sang ila birthday today. So happy birthday kay Action Jana Fernandez Ducampo, ha? Ang artista namon sa radyo. Ha? Jana, happy birthday sa imo halin sa Action Radio family. Kag sa mga upod mo man nga mga artista. Oh, di ba? Kay Rufy Libran, happy birthday to you. Yes, Tita Wilma, una ng kita nga zodiac sign. Libra. Libra man. Na? Sa mga Libra, Tita Wes, sa mga Libra mo ini mga netao si Tiyambre 24, tubtob, Oktubre 23. Padayon na ang imo iya mga comforting words nga ginahatag sa imo palangga pa mo kana na amo inang pinakamaayo nga pamaagi para nga masustain mo man bilang ginatawag nga long distance relationship, no, kun layo ay kamo nga duwa. Kag isa pagid Libra, dapat tagaan mo man importansya ang mga bagay-bagay nga ara sa imo. May sorpresa ikaw nga mabaton karon nga adlaw. Mga maswati mo nga mga numero 2, 33, 24, 12, kag 30. Magenta red is your lucky color. Kadto kita sa zodiac sign nga Scorpio. Yes, Tito Wilma, ang mga Scorpio, ang ini mga natao Oktubre 24, tubtob Nobyembre 22. Scorpio, postpone subong adlaw ang tanan nga plano mo, ha? Kinanglan, develop ka man sang bago mo nga kalingawan. Kag, yes, may ara din ako magtukod ka negosyo, mangin maayong dalagan sina. Kung may plano ka, kung may kapital, depende sa imo, ha, Scorpio. Mga maswati mo nga mga numero 5, 7, 26, 14, 32, kag 45. Tangerine is your lucky color. Sa mga Sagittarius naman, ang mga Sagittarius na taon Nobyembre 23, tubtob Disyembre 21. Ay, Sagittarian, ang imo childhood sweetheart ang magabalik sa imo. Gusto niya second chance. Pero dapat o si saon mo ginanay ang imo balatyagon antes man ikaw magdesisyon. Meaning, ini para sa mga singles nga mga Sagittarius. Mga maswati mo nga numero 7, 15, 30, 24, 33, kag 43. Dollar green is your lucky color. Yes, sa mga Capricorn naman, ang mga Capricorn na tao Disyembre 22, tubtob Enero 19. Capricorn, tunan mo ang anger management. Kaparti ka gid mga kigaw. Ay, hindi, joke lang na tatuwa ba si ma-hurt ka. Tunan mo ang anger management. Ha? Tanan nga physical condition dira magahalin. Okay? Kag kinahanglan palanggaon mo gid ang kaugalingon mo, Capricorn. Mga maswati mo nga mga numero 8, 12, 16, 36, 26, kag 42. Pearl white is your lucky color. Ang mga Aquarius naman, ang mga Aquarius na tao, Enero 20, tubto Pebrero 18. Yes, Aquarius, ang bago mo nga partner sa negosyo, mangin love partner mo man. Padayon, suno sa imo horoscope, sige-sige ang abot sang blessing sa imo. Kinanglan mangin, generous ka man, paambit ka man sa mga wala. Mga maswati mo man nga mga numero, 9, 18, 27, 36, kag 45. Lucky color sa twin yellow. Pisces, ang mga Pisces na tao, Pebrero 19, tubto Marso 20. Pisces, sa mga wala trabaho nga mga Pisces, umpisa na kamo suno sa inyo horoscope nga magpangita sa trabaho. Kag abi mo, ay may bago ka na nga palangga. Sa mga singles ini nga Pisces. Kag yes, Pisces, kinanglan halungan mo man ang imo ikaayong lawas.
disiplinahon mo ang imo ang imo pagkaon suno sa imo horoscope. Maswerte mo man nga mga numero 5, 16, 27, 32, ano pa gina siya? 38 kag 44. Red is your lucky color. Sa mga Aries naman, yung mga Aries na tao, Marso 21 to Abril 19, tanan mo nga inagihan, may leksyon gid ikaw nga nakuha. Importante ina sa imo. Aries, mag-focus ikaw sa maayo nga balatyagon, good emotion, kinanglan ang kunon mo ina, para nga ma-attract mo ang blessings, di ba? Mga maswerte mo naman nga mga numero 4, 16, 12, 28, 34, kag 41. Purple is your lucky color. Yes, sa mga Taurus na naman. Ang mga Taurus na tao, Abril 20 to Mayo 20, padayon ang social distancing, bisan nga, nakakadlaw si Tawa. Kaya punta gali, i-observe niya kung naghampang ka na Taurus, kinanglan i-observe mo gid social distancing, bisa nagatungits ka mo, na sa horoscope ay, abi mo lang mas maayo, Taurus, sambal sa horoscope, undata na lang na, kaya hindi pwede, no? Bisan nga ina, lingaw-lingaw lang. Mga maswati ninyo ng mga numero 11, 27, 31, 42, kag 10. Mint green is your lucky color. Yes, sa mga Gemini naman, mga Gemini na taong Mayo 21 to Hunyo 21. Mag-aabot sa imo, Gemini, ang healing energies kung ikaw ang maglakat-lakat sa beach. Wow! Kagtagaan mo man panahon ang stress management para sa imo kaugalingon. Mga maswati mo naman nga mga numero. 9, 18, 35, 43, kag 52. Sapphire blue is your lucky color. Sa mga Cancer na tao, Hunyo 22 to Hulyo 22. Paanaron mong kaugalingon mo kung Cancer hambal sa imong horoscope. Paanaron mo, i-train mo ang imo sini kaugalingon, kag kinahanglan mangin mabakod ang imo negosyo kung may negosyo ikaw. Kay ina amo ang magahatag sa imo sang bag-o nga direksyon sa kabuhi. Maswerte mo naman nga mga numero 7, 21, 15, 35, 40, kag 52. Carrot orange is your lucky color. Leo. Ang mga Leo ni taon naman Hulyo 23 to Agosto 22. Planuhad ang ruta sang imo kaladtuan, kag kinahanglan mangin respectful man ikaw sa mga traffic officer. Hindi mo gid pag ipangibabaw ang kainit sang imo ulo o kung ang imo pagka-irritable. Mga maswerte mo naman nga mga numero 15, 35, 10, 28, kag 45. Violet is your lucky color. Yes, Virgo, ang mga Virgo naman, ang mga nataw Agosto 23, Tubtub City, Ambre 23, may bag-o ikaw nga ginaplano nga negosyo, kag kon kabalo ka magpalakat, mag-click ina sa publiko. So, silingon na planuon mo gid maayo, ha? Magpagamuyo ka para padayon man ang blessings nga mag-abot sa imo. Mga maswerte mo naman nga mga numero 10, 14, 28, 32, 11, kag 36. Ice blue is your lucky color. Relax lang. Magabalik si Tita Wilma pagkatapos ang pilaman ka mga importante nga mga pahibalo. Okay, mayong hapon lang da kay Emil Lopez. Damol ulan di subong sa tabunan, Tita Wilma, ay halong-halong gid kamo. Aga-monitor kami ni Mrs. Sinilida Lopez. Salamat gid, no? Salamat ba si Alex Montesa nagapamayong gid ya. Tita Wilma mayong hapon. Sige, okay gid. Kag panyaga ta kuno subong. Bago ka lang yan nanyaga, hindi Wilma Cabarles? Ay na naman. Dira sa may Isabela, sa itong dira mga suki, mayong hapon lang sa inyo tanan. Asli Virgo, good afternoon. Tawe, good PM. Aliza Heroche,
Tita Wilma, ariga pamati kami. Okay, thanks, kid. O, kag... Inday, okay. Randy Artiaga Santisas. Masalamat man. Marilet Verdida, yes, salamat. Kag, Hara ka da gali Relax lang da Asli Virgo, salamat man. Kag Raquel, kay Ibif Odak Poperte. Nabalis ka diyang iya sining account name. Ibif Odak Rem. Na Fabi Habagat, sa imo salamat kag mayong hapon. Na salamat kag salamat kid. Okay, enough na ina. Araman galian dali lang gid. Si Marie Aso, pwede lang. Yes, Tita Wilma. Depende sa imo girl kung okay man sa imo. Salamat gid sa inyo. Standard Time, alas 2:58. Ang oras
Dr. Alfred's Mangoes and Chocolate Stevia, ini para naman sa atin mga kabataan, kani mga dear parents. Action Radio Philippine Standard Time in Pontoles 3, ang ito na 3 o'clock prayer. Okay. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Sa siningabahin, update ninyo si Tito Wilma sa pagpangamuyo sang aton orasyo emperata batok sa COVID-19. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton si may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay ngang ila maayo nga lawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak kag among Ginoo,
nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Mga tagpalamati. Pero antes man si Tita Wilma, salamat gid sa inyo pag-upod kay Tita Wet sa pagpangamuyo, ha? Okay. Ay, ang ato na na pagpangapi-kapi. Yes, of course, para sa itong coffee breathing, Centon Plus Coffee Mix. Sa sinigabahin, si Tita Wilma magpaalam na sa itong pagpangalagan. Para man karon nga adlaw nga edisyon sa This Is My Life, kagang ito naman Bible verse for today, halin sa Deuteronomy chapter 28 verse 1, and it says, "If you fully obey the Lord your God and carefully follow all His commandments, I give you today, the Lord your God will set you high above all the nations on earth." Salamat gid. Standby na sa masunod nga para sa akong masunod nga drama, nga itong matahom nga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio.